Tami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang dula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C! Mabaka sa mga butika. Spore Biotics na ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Bye! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare flights. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations. From Iloilo, Cebu, and Davao, it's easy now. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the bye with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Kasakit ang tiyan, Mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan at hindi matunawan, Mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Donnie Pangilinan here. With Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Pag lumabo mata. EO. EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye. You mean titig-kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys. Gadaragsa nga punggot. DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit. DTX Beauty Soap. Galaong magputi. DTX Beauty Soap. Puro katol-katol. DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural. Antimicrobial. Nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Silang sang migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gisa experience ba? Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
sa aktuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isay may oras sa Pilipinas, alas 7:36. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sa Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kabuilog man ginadulong sa inyo sa kaluan sa Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kaluan sa Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Advance Merry Christmas! Kag nakaabansi na ang mga senador, mga congressman, ka mga kontraktor. Upod ang mga taga-DPWH advance na ila Christmas binilyon-bilyon aton way pa. 91 na lang kadlaw. Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon
sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihi nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi na sa inyo, tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mola, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Componi City sa Bilog probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Kinandan diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Huwag kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangin kaupod man naton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kangtanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Samtang mga balita magkaroon kay informasyon magahatag sa inyo kag igadulong sa inyo sa mga follow-up ka mga investigative report nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Subong man sa mga balita nagikan sa Iloilo City Hall o pod sa kay K5 Jenny Kauyunan. Samtang mga balita naman sa Iloilo Provincial Capitol po naman naton si K5 Alex Escalante. Kama natipon man nga mga balita, pulis, ospital, kag iban pa nga mga balita nga natipon ni K5 Karen Badilla. Samtang mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag international. Wala man naton karon nga mga balita informasyon nagikan sa aton nga news center. Kita kay K5 sani punay K5 Aliera Joy Apil. Kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Thursday. September 25, 2025. 9:25:25 gali kita subong. Wala pa bala no pitsa 25 na ta. Hay. Day off naman namon kay 500 boss. Ay, hindi kami kalagaw gali boss kay gabi nagyo. Inulan. Beach resort kami tani boss eh. Lang galing boss magpagimaras. Ay basi maabtan na ka bagyo bla ka ginita ka tabok sa dalan sa dita ka tabok bla sa dream may lang kon wala to pag untata tani ka inang Korean government ang ilang inang infrastructure loan sang Pilipinas to nga worth 28.7 billion to kay amo tani to inog patindog sang taytay diri sa Gimaraso kakadto sa Iloilo
Kag gimaras pagkadtos Negros. Di kay gin stop to sang Korean government. Kay nahadlok sila nga basi kuno kun kawaton man lang. Ay kasabad. Paano kami sina makapagimaras ni K500 boss kay makuan kami tani to, swimming kag magsurusugba sa mga labas nga mga isda to K500 no? Ate ano man na kay langalang gali kay may bagyo abi mong. Dugay-dugay sa bagyo upong kanuntang northern part of Iloilo subong da manyara na nga signal number 1 no. Mga ka K5 ha. Standby ka mo kag kansilado ang kwan. Kansilado ang tanan nga kwan. Ang tanan nga klase sa mga lugar. Mas especially diri sa Western Visayas, Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo. Mga ka K5, ini base sa isa ka presidential inang order ni President Ferdinand Marcos Jr. Masyado abi ka uyaya ang syudad sa Iloilo mo ano pa presidente lang nagamando. Hambal sa presidente niya may klase boss tanan. Tanan may klase boss. Kay tungod nga sang bagyo nga si Upong nga nagapalayag sa subong. Ara na matamat na palapit diri sa aton sa may area mga ka-K5 sang area sang Southern Luzon. Sa Southern Luzon ti mga area sa mga Bicol region kag iban pagid nga mga lugar nga moning labayan sang bagyo nga ini pero ti kita diri kasi marulabot-labot gamay sang ikog sang bagyo mga ka-K5. So muna gani nga inang kinahanglan nga kinahanglan naton nga mag-ulaligmat kid no kay ang northern part sang Iloilo mga area sa Antique, Capiz, kag Aklan malapit-lapit gawan ni sa Luzon. Medyo malapit-lapit gawan ni sa southern part sang Luzon. Amo ni kon nga ang may tendency nga malabot pa kita diri mga K5 sang medyo mabulubaskog nga hangin kay ang baskogon subong sang hangin subong daw waswas na subong daw ara na sa kuan gintawag na ni sa nga severe tropical storm mga K5 ang ining Upong bagyo Upong mga ka-K5 umakon mo mga aran na sa mga 135 kilometers per hour ang iyang gastines but silingon ang puwersa niya mga ka-K5 so istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sining pangaragat diri gidamang sa K5 Night Watch. So dugay-dugay ha. Kay damo man nga mga balita subong diri sa syudad sa Iloilo ba perting nga mga balita sa syudad sa Iloilo mga ka-K5 Una-una nga balita mga ka-K5 inang ano ang mga dalagko nga balita diri kita na sa balita lokal K500 ha. Kay karon dugay-dugay sa mga balita nasyonal naman ta. Sa aton karon nga mga balita lokal, sa aton nga mga headlines, mga ka-K5 una-una gid, no? Si Mayor Raisa Triñas kag si former Mayor Jerry Triñas nangakig. Nangakig kay 500. Nangakig sila nga duha kay gin sa publiko ang 20 tanan ka mga executive assistant ni Mayor Raisa Triñas mga ka-K5 nga naga-sweldo sang lapit-lapit 100,000 pesos kada bulan nga wala ubra. Wala ubra. Lapit-lapit 100,000 pesos kada bulan ang sweldo nila. Isa diri sang pinaka dako nga nagabaton sa sweldo. Abi mo ko sino K500? Si former Mayor Jose Joe III Espinosa. Siling ni K500 sana all. Sana all gini. Kaya nga lapit-lapit 100,000 makon mo 99,000 ang isweldo nila. May mga kwan pa na may mga gamay-gamay nga sobra. Kung silingon gamay na lang nga mga sinintimos ang bilin para mag 100,000 gani.
Ano ang ginahimo ni Jude III Espinosa? Kada adlaw, makita mo si Jude III Espinosa nga ara mga ka-K5 sa kapihan. Ara sa kapihan sa may Lapas, dira sa may sa may Mads Cafe sa Lapas. Kung kisato sa Del Rio, kitay kami tukon ka isa. Tingala ko nga picturean niya ka mapapicture, may mga grupo blan niya picturean ta kamo. Ya hindi ko magpa-picture sa niya budlay na niya daan nga barunda nga daan na si Kapulot. Hadlok kalisa sa kay Mayor Jerry Triñas kasi kay Mayor Isa Triñas kay gagwa galing ka kubra galing haso isang kwarta. Nubintay may bimil na kada bulan 99,000 hindi lang kay nubinta mga ka-K5 no. Pila na lang kagatos, pila na lang gani kakuan ka piso ang nabilin ka mag-abot na 100,000. Hindi lang nakasiling nga 90,000. 99,000. Mga ka-K5 ang iyang sweldo. Tingala ko nga one time nakakitay kami sa Hotel Del Rio. Siling ni sino to ng hambal man. Niya picturean ka mo. Ambal niya hindi niya mag-picture-picture kasi kabalo ka naging nga sa subong. Tapos naman to politika, tapos sa may eleksyon. Sige lang blind, hindi lang. Niya kabalo ka naging nga identify si Kapulot kay Barunda. Adlok siya gali kay nga gakubra gali siya sang kwarta sa syudad nga wala ga obra. Kuano kahuluya, way ka mo mahuya sini. Kay 500 halos bilog na syudad sa Iloilo, balan nga damo kasang mga jewelry stores. Kita man ang mga Sarabia pawn shop ang jewelry store. Sila tag-iya na. Natawa bala, may aras SM, may aras dalan sang Aldiger, may samapa, damo-damo. Sandin lang, pertekta mo kwarta. Maria Ihones, mabaton ka pa sa 99 may bimel. Nga sweldo sa syudad sa Iloilo, nga kwarta nagika sa kaban sang gobyerno. Nga wala ka man gaobra to. Ay, abi ko anay. Abi ko anay. Iba na ng mga tao nga mga wala huya, pati mga amogre ni may mga Maria Ihones ni garapon ni Santissima nga klase na. Way ka mo makaya ni sang inyong nga mga kwan? Makaya ni sa inyo nga mga sulok-sulok, way ka balabag sa sulok-sulok yung mag-amon Magbalaton ka mo sa kwarta, magbalaton ka mo sa sweldo, nga wala ka mo mga ubra nga mga yunipatula ka mo. Maria Ihones. Anong reaksyon sa mga pumuluyo ta? Reaksyon sa mga pumuluyo kay 500, mo kung ano? Pariho sa imo reaksyon. Siling nila, wow, sana all. Kanamit, no? Tingakig sila kay ginbulgar sa publiko. Ang nag-kuhan gisini, abi mo ko sino? Nakiga nila ang dadili guardians. Kaya ang nag-broadcast, ang nag-kuhan gali, ang nag-post sa, nagbalita mga ka-K5. Amo ang dadili guardian. Aking sila sa dadili guardian. Kaya nga ako nung aging palayag-layag. Abi ko anay, way patay siyagit ni Mayor Isa Triñas ang ginatawag nga transparency. Hindi bala mo na singgitan nyo? Upod sa mga konsyal mo nga mga chiwari-wari, singgit ka mo transparency? Hambal nyo transparency. Kinanglan nyo transparency. Singgit nyo nga ang flood control projects kaya mga projects din sa syudad sa Iloilo. Kinahanglan ang transparency. May ultimo dira sa City Hall, di ka mo gusto sa transparency. Mga yudi patula. Manog di off na ko ginapagtas yung pagkakarona. Mga ka-K5. Sa din rin ginahambal ninyo nga transparency? Mga ka-K5? 20 pa lang ang ginhambal. Wala pa nalabot ang iban. Damo-damo da. Hindi na kasi nga 20 lang Ara may mga bagong nasunod daw. Ginbutang lang si Candice Tupas nga executive assistant hindi bla? Ara da si Ili Estante. Ara da si Sinupagin. Damo na sila da. Pero ining 20, amo ining mga top mga ka-K5 nga nagabaton sang sweldo nga pinakanubo 90,000 kag 80,000. 80,000 pinakanubo nga mga sweldo nila ni. Pero kalabanan sila mga wala obra. Isa na inidiri ang nakita ta nga wala obra. Si former Mayor Joe III Espinosa no obra na kutso-kutso. Ano obra na makanto na sa mga City Hall kapag ano daw ay malagani kanto City Hall da. Makanto sa City Hall para magkuha sweldo. Tingala ko ngayon na puga nga.
Magsagi kamo kapataas ang real property tax himuon nyo 300% kay isweldo nyo mananggali ni sa mga wala pulos nga mga executive assistant ni kay 500. Kami yaga antos turutudo sang balayran sa real property tax nga tag 300% mga ka-K5. Pagkatapos Maria ihunis ni garapon di Santissima. Isweldo nyo mananggali ni sa mga lampingasan nyo nga mga executive assistant. Dapuga. Init ko karong tunirkon ka andan. Para malhas ko sang komentaryo. Mga ka-K5, diri gali ni mga ka-K5 nagakadto. Ang aton ginabayad nga real property tax nga 300%. Tingala ko na hindi gusto ang mga konsyal, ilabi na si konsyal Rex Sarabia, si konsyal Nini Dilaliana, si konsyal inang Sid Frey Cabaluna, si konsyal inang Rudolph Ganson, si konsyal Grace Parcon, paglawagon si konsyal Irene Ong, si konsyal ng basta tanan-tanan sila mga konsyal, iba hindi ko ma-recall kaya mga wala man tupa. Mga ka-K5, hindi sila gusto nga isa publiko sa mga pumuluyo kundiin nga kadto mga ka-K5 ang 300% nga tax increase para sa mga pumuluyo. Gali kay ginagasto lang gali nila kag ginahatag sa mga executive assistants nga nagakubra sang kwarta nga tag 99,000 kada bulan nga mga wala malanggali sa mga obra ang mga yudi patula nila. Reaksyon sa aton nga mga pumuloyo sana all. Mga ka-K5, lantawan nyo bala kung ano? Sobra-sobra. Tapos mangakig pa sila kay gin publish mga ka-K5 sang dadili guardian. Nakis lang duwang mag-amay. Kay gin publish kuno sa dadili guardian. Kigan la dili guardian tinga. Abi ko na transparency ang gusto nyo de. Hambal nyo kinanglan nyo transparency. Anay karon kay gin broadcast ni gin pabalong amo ni kadagko kay sweldo sa mga yuni patula ning mga sobra pa ni amo ning legal nga pagpangawat. Konforme nga may kawatan to mga ka-K5 to sa may kongreso, may kawatan sa Senado, may kawatan sa DPWH, may kawatan sa kontraktor. Diri sa aton sa Iloilo City may legal pagid nga mga kawatan. Legal nga pangawat ni man nga makon mo way kay mo obra Maria Hunis ni garapon ni Santissima. Makubra kay mo sang tag 98,000 99,000 kada bulan sa City Hall. Mga ka-K5, pagkatapos hambalo nyo lang masinggit-singgit kamo sang transparency. Anay karon kay gin publish sa newspaper, nakig kamo. Ay Maria Hunis ni garapon Santissima nano klase na yaman. Hindi mayon. Ka-K5 bot silingon. Hindi lang gali mga ka-K5 ang korupsyon to sa nasyonal. Obra sila kasinggitan transparency para sa nasyonal ngay korupsyon sa nasyonal. Grabe. Ari pagid gali din korupsyon sa syudad sa Iloilo. Hindi bala na korupsyon nga way kay mo obra gabaton kay mo tang 98,000. 99,000. Pinakanubo 80,000. Mga ka-K5. Lantawan nyo bla. Isa na mga ka-K5 sa aton karon nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalaga day sa K5 Night Watch. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita. Wala salig sa iya nga Vice Mayor. Si Mayor Raisa Triñas mga ka-K5 nagkadtos Manila. Ginhimo niya nga OIC. Ginimo niya nga OIC diri sa syudad sa Iloilo nga OIC Mayor amo si Jonas Villosilio nga way manggani ni saya ginbuto sa aton nga mga pumuluyo i 500. Dapat
Ang ibulos mo da ang nagasunod sa imo nga vice mayor. Hindi mo pag-ibutang kay hindi ka mo namiay. O kung wala ka saling. O nano nga sistema. O kung sungak-sungaki kami sa puder. Kini mo yung nga officer in charge si Jonas Villosilio. Mga ka-K5 ang kini mo yung nga officer in charge may mayor. Sumugod subong adlaw hasta sa September 26. Mga ka-K5 kay nga tiambot kay nagkadto kuno to sa Manila. Nga nagkadto sa Manila. Ang report kay informasyon nga nagpa-Manila siya agod nga baton kuno sang award nga business friendly ang syudad sa Iloilo. Amo ni siya ang syudad sa Iloilo business friendly. Ikalima kuno ang syudad sa Iloilo nga business friendly. Galing na nag-intra, 5 man kabilog. Ikalima ang syudad sa Iloilo nga nakabaton sa award nga business friendly nga syudad. Galing nag-intra to, 5 man sila kabilog nga mga syudad nag-intra. Ikalima ang syudad sa Iloilo. Ginbaton. Ginbaton to ni Mayor Isa Triñas mga ka-K5 ang ilang award. Diyan mo na ginbulo siya si Jonas Villosilio. Now ang pamangkot mga ka-K5, no? Paano nangin business friendly ang syudad sa Iloilo? Ano ang mga qualification? Ano ang mga ginpangbidada? Base sa report lang sa Mayor? Base sa samba lang sa Mayor? Nga business friendly ang syudad? Paano nangin business friendly ang syudad? Kaya damo-damo sa mga nag-uluntat, nagkaraputo nga mga negosyo din sa syudad sa Iloilo. Kay 500! Damo-damo sang nagpanirado nga mga negosyo diri sa syudad sa Iloilo bangod hindi kaagwanta sang 300% nga real property tax. Amo nang rason kung nga nag-sarado. Ang inyong agin report ang mga nagbukas lang, ang mga bago nga nagbukas amo nang gin report nyo. Pero ang nagpanirado, di hamak nga puwerte kadamo-damo. Ay, Sos Maria Ihunes di Garapon di Santissima Santimoson. Anak sang kanding kag buaya nga nakabarong. Lantawayo. Kung ano mga ka-K5. Grabe nga mga balita ni. To baton to sila sa nga sang award ko no to sa syudad sa Manila kay may award ko ng syudad nga business friendly ang syudad sa Iloilo. Ikalima ko ng syudad sa Iloilo. Kaya galing mati ko ang nag-intrato 5 man sila kabilog. Very good na congratulations Iloilo City. Ay kanami. Ay kalainin. Maria Ihunes di Garapon Santissima Silisakon nga amigo niya pare. Ya ini nga syudad sila nga pare. Ya mo palang ko ni kasalapo like this. Maria Ihunes siling ni Hazel Mayer siya gamay nga ulan wala dayon klase bilik sing ilik ya. Ang bal ni Grising Gardosel niya mas grabe korupsyon sa LGU, Sir John. Niya daw ginapamahaw lang ang korupsyon sa Pilipinas. Ga-OGT pa lang na si Inday nyo. Batuan, advice man na ni tataya kay advisor ya. May sweldo man ang konsultant, mayara Business friendly sang RPT nga kwan nga 300%. Yan hindi mapatihan ba? Ambal ni Crising Cardosi no. Iya di nga reaksyon no. Sila nga lutong Macau ng award nga na. Abaya. Hindi bisan lutong Macau na at least may award. Importante may award Business friendly ang syudad sa Iloilo mo. Galing sa number 5 ang syudad, ikalima ko ng syudad sa Iloilo. Ang nag-intra 5 man sila kabilog. Ay kalain. Ay sorry.
Istoryahan talaga karon mga K5 diri sa ato sini nga pangalagad. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. O damo pa ta di mga headlines, sabi nyo mga balita lang. Pertik damo di ari pagiday mga K5, no? Ang overpass sa may diversion road mga K5. Kundi dumduman yung iya sini nga balor gid dumduman ko ni. Nandugay na ko ni sa broadcast media balan ko ni. Gintukod ini mga 2022 bla mong 2020 bla mga dira-dira. Dalang da mga 2015 gali. Gintukod ni siya ng overpass na sa may diversion road. Ang balor niya sinabi niyo kung pila 20 million 20 milyones na. May kuha na siya, may ara na siya nga inang gasaka panahog na ganun sa ng elevator. Na may elevator na. Ang elevator pagtakod hasta lang magtapos hasta lang agin ilisan, way kaagi gamit kay nga guba. Ang elevator. Tapos ginilisan sa bag-o. Kuhaan naman sang kwarta sa syudad, painan sang syudad sang kwarta. Kagin paimuan maliwat bag-o na maliwat nga ilisan, bag-o naman nga elevator. Hasta subong elevator, way gagana. Guba man gyapon. Ginimo na da nga pramusunan ka ate. Kag mga badyaw. Tapos ang ulihe, ang ginareklamo kay man nga ako ni overpass siya, nga ginbutangan sang overpass, kaginbutangan sang elevator. Ang rason, no? Ang pinaka number 1 gid nga rason sina kay 5 Andre, abi mo kunan, no? Kay para ina sa mga senior citizen kag mga PWDs. Ginbutangan sa sang elevator kay para nga mga piang, mga lupog, mga bulag, mga senior citizen, mga maliit na blang hindi kasaka sa sa hagdanan. Masakay sa elevator kag magsaka tos babaw. Amo na sang purpose. Karon pagabot sa babaw, para sabi gaulan-ulan subong, ano ang manami abing sitwasyon sang mga malam to kay sang mga PWDs. Kay pagabot sa babaw to kung mag-ulan, masulay sila sa ulan kay wala atop. Tapos kung magtigilinit naman, masulay naman tuluat ang mga malam kay mga PWDs. Masulay man tugyapon kay wala sang atop. So amo na asang aton nga ginareklamo sa una dugay-dugay na 2015 sa gin-build up mong mga K5 kon gin-build mga K5 ang ina nga overpass sa may diversion road sa distrito sang Mandurriao. Karon nagpagwa naman pundong syudad sa Iloilo. 4 milyon na maliwat ang ilang gin pagwa nga pundo kay himuan kuno sang atop naman ang overpass. Tapos kung mamangkot ka dito sa City Hall, mangayo ka to sang ilang program of work kung diin ginkuha ang kwarta kag kung ano ang plano sa pagpahimo sang atop sang overpass sa diversion road. Hindi pa maghatag ang City Hall kay ang rason kay 500 tungod sa Data Privacy Act. Wisit. Yuda puga. Bilik sang ilik. Ano pagid nga mga pamuyayaw nga mga ekspresyon nga nami man. Yudi patula. Balatong kalabasa kag okra. Mga K5, hindi sila maghatag sang datos. Kaya ang rason, tungod kuno sa Data Privacy Act. Amo na ginasiling ko sa inyo nga gusto nila nga kiputon ang sungad sa mga announcer, kiputon ang sungad sa mga media, kag tabunan ang mga mata sa mga media, bangod sinisang Data Privacy Act nga ini. Nga mahambal kamo nga Data Privacy Act ang kinanglanon kay public documents na nga mga yudi patula kamo, mga buwisit kamo. Mainit kani ko, lakaron ta kamo da sa City Hall kag pang galing kay wala gali subong tao City Hall. Kulatan nyo wala mag-adlaw program ko. Kay bayaan ko ni akong programa, lakaron ta kamo da. Data Privacy Act lang pirmi ang ginagamit nyo.
Sos! Maria Ihonis. Inom tanay bla klinika D3 DTX 500 bla okay. So ginapamalhas ko subong sang perting kaakig. Damo pa ta di mga headlines. Sabi nyo may mga kuan pa kamo. Damo pa ta di mga headlines, damo pa ta di mga balita. Karon daga-daga istoryahan tang party baklanay buto. Sabi nyo lipatan ko. May binaklanay buto. Si Councilor Doron nag-ako. Hambal ni Councilor Doron. Silingya tanan-tanan kami silingya nga mga konsyal nga mga nagdalaog. Silingya puro kami na makalbuto de. Nya ma-resign ko kung hindi na tuod. At least nagwa na sa mga sungad nyo insakto ka tutuod. So kami nga mga wala nagdalaog kay 500. Iway kami na makalbuto kami nagdaog mo. Kay kung may kwarta kami irog bakal buto mamakal man kami basi madaog man kami. Pero galing ara sa aton konsensya kag ara sa aton mga ka-K5 nga pamatasan attitude nga nagahampang kita o kon nagalaban kita sang patas. Bot silingon ginapresentar ta aton kaugalingon sa pumuluyo. Ginapresentar ta ang aton nga mga plano para sa mga pumuluyo kag para sa syudad. Ginapresentar ta ang aton nga mga agenda o kunano pagid nga mga pila ka mga plano para sa karaydan sa mga pumuluyo. Ti galing. Kaya mga pumuluyo bisan ano nimo nga presentar ang para sa imo nga plano para sa karaydan nila. Ba makakita sila kwarta gamurahag ila kalimutaw nga disitom ang kon sa mga Cartoon Network pa nga si Tom and Jerry kay 500. Pagkita ya sang kwarta nagahurma ang dollar kag ang piso nga may ang letter P bla nga may kurit-kurit nga duha ka kurit sa ila nga mata. Amo na sang natabo. Tiyang hambal diri ni Councilor Doron nga silingate ya tanan-tanan kita siya na makalma dibuto. Ya ang damo-damo silingya kag ang nag-number 1 kag ang nag-number 2 ko ng mga tag-as nga posisyon. Ang tag-as nga numero sa ila siling nga boto, amo nang pinakadamo sila nga nagpamakal. Ang hambal ni Councilor Doron, kun mapamatud-an nga ang tagsa-tagsa wala nagpamakal sang boto, ma-resign si Councilor Doron. Di may duwa na to nga nagpanginwala. May duwa na to ka mga konsyal nga nagpanginwala. Hambal ya, silingya way kuya nagpamakal buto kabubuto niya sang pumuluyo. Silingya ang buto sa ako para nga magdaog ako. Hambal mga ka-K5 sang duha. May duha na nga nanginwala. Si Sid Frey Cabaluna kag si Nini Diraliana. Nya mo ni kadamo sila mga butante tapos siya kung nagpamakal ko. Hindi ko ka-afford. Itawag ko gani karon to ang mga tao nga mga nakabato sang kwarta nyo sa nagligan ng eleksyon, mandam ka mo ha? Itawag ko gani ang mga tao nga mga nagbaton sa mga kwarta nyo nga mga yudi patula ka mo. Umandam ka mo ha? Daw pareho sa istorya bala kay 500 sang magkumare. Siling niya mare, yang akon nga bata mare. Siling niya alam-alam ni mong niya laban-laban. Siling niya madoktor gini sa mong. Siling niya mayo mare. Yang akon niya mare daw gini tupa. Niya lalabot siling niya perti kabutigon sila sang bata ko. Siling niya ti laban-laban siling niya mare imong nga bata na mapolitiko gina mo. Niya mare, yang imo na nga bata, siya mapolitiko, ginalaban-laban. Ang ambal sang iya nga kumari, ang iya ko nga bata, pwerte ka butigon. Sinabat sa kumari, ang laban-laban, mari niya bata mo, mapolitiko na. Mayo pa si Doron, hindi pa butigon. Ambal, hindi ni masyado, guro ya politiko, si Doron. Ang ambal ya mo, siya tanan-tanan kita sila guilty din, niya ako guilty ko. Niya kung sinod sila sa aton nga wala nagpamakal. Niya pamatud-in yun, niya kay ma-resign ko.
Nagbalibad na si Nini Diraliana, nagbinutig na. Nagpanginwala na. Si Silfrey Cabaluna, nagpanginwala man. Huwag kuno sila na makalboto. Itawag ko gani ito ang mga tao nga nagbaton sa kwarta nyo nga mga yun patula kamo naligad ng eleksyon nga tag 300. Sumandam na kamo, ha? Tag 300 bla, oh. Di pa kadlaw-kadlaw pa si sino niyo, si Nini Diraliana. Daw ang ayan gid. Si Rex Sarabia gayambi. Ara 300 man na. Ang tag 300 nyo nga ginapamuta sa mga sobre sa nagligad ng eleksyon, naubos na to galing pamuson sa mga nagbaton. Sige. Yata karon maka K5 rin sa ato sila nga pagpangalagad. Sige lamang sa K5 Night Watch. Damo ta balita, mga nasyonal patakaron ka mga internasyonal, ha? Ang mga balita nga inyo nabatean ang builog na nga giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga giradulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Maayo ini para sa tanan nga mga ginabatsyag naton nga mga balatian. Ilabi na gid ang hypertension, high blood. Kag subong man, maayo man ini para sa balatian sa atay, balatian sa kidney, balatian sa korason, balatian sa tinae, balatian sa tanan-tanan. Mga ka-K5 no, ilabi na gid sa diabetes, hypertension, halin sa tanan-tanan nga mga kanser halos kalabanan. Naga-prevent ini nga magtubo ang kanser sa aton nga lawas. Katulad sang prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, colon cancer, kag sarcoma cancer. Kag iban pa nga mga klase sa mga cancer. Nga, bangod mga ka-K5, ang klinika DTX 500, isa ka superior antioxidant. Puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas ta. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Nahalin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang nagkalaguba nga mga selula sa aton nga lawas through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na pahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Alas 8:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, untiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas
Tungkol sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungkol ang may TC, alkaline vitamin C. Mong lawas apik pirmi, di nakakapuyon. Tungkol sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si
ka K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako, si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 24 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Kasi nga mga tinion, check naton na ang latest weather report. Nagika sa ato sila nga pag-asa Iloilo. Kamusta ta si Bagyo Opong kay mo ni ginabantayan subong kag may report kita daw may mga ara nakita nga mga signal kag may mga gale warning na kita no sa iban nga mga lugar diri sa may area sang Western Visayas sa mga ka-K5. So kani standby sa aton nga mga tagparamatik kay hulat-hulaton naton nga makontak naton ato siling pag-asa Iloilo para makamustata ang sitwasyon sa palibot sang ato sining syudad kag probinsya sang Iloilo. Sila binigid sa bilog nga Western Visayas sa mga ka-K5 no. Inang damo tagali mga kuan ba mga viewers no sa June Kapulot News Live naton nga Facebook page kag sa K5 News FM Iloilo 88.7. So standby kamo sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamatik kay gina-contact pa nato sining pag-asa Iloilo para nga aton sining mga ka-K5 nga makuha ang impormasyon no. Basta mga amo ni mga sitwasyon na medyo busy pang linya kay damo ni laban-laban sang mga nagatawag no. Kag nagakuha sa informasyon may kang tanan sa sining bagyo nga si Opong mga ka-K5. Daligid lang no, prober kita magkuha samtang kinaangan nato no. Ang linya sang aton sining pag-asa Iloilo. Daligid lang kay pang-acknowledge tang mga followers naton. Diri sa ato sining pagpangalagad no, diri sa K5 News FM anay sa kay Maricel Baloro Kasiple. Sila nga maulanon gabi K5 John Alojado Kapulot. Maulanon gani. Subong man sa kay Jasper Jan Linterna. Ya kampiyon waswase. Sa kay John Paul Kata mayong gabi gid no. Shout out sa kay Ria Capanas, sa kay Rose Simpas. Shout out man. Sa kay Noven Hirusa. May gabi idol from Baldusa, La Paz, Iloilo City. Sa kay Helmer Philly si Dario. Good evening kay 5 John. Kay Daryl Parcon Fuerte. Shout out watching sa Duran, Dumalag, Capiz. Sa kay Narciso Bolivar. May gabi na sa kay Mr. Narciso Bolivar no kasi kay Mrs. Sweetsel Duterte. May gabi sa kay Tarsila Ongkay Disina. Good evening Sir John, God bless. Kay Romy Basbano. May gabi sila nga Sir John. Kay Christine Gardose, sila nga Kaladlawan, Kolihot gali. Kay 5 lang ang interest gali. Damo nang nabatian ta. Ang tahon ta kung tuod ng informasyon. Nga 5 lang kuno nag-intra tapos ika-5 man ang syudad.
Kay Christine Gardosel niya mas grabe ang korupsyon na nabasa ko na niya. Kay Hazel Mayerda mayong gabi man niya gamay lang ko nga ulan sila niya wala dayon klase sila niya bilik sing ilik. Sakay RV Chris Caceres da niya good evening ka K5 happy listening and watching live. Sakay mano-mano ang highest paid barkeria dol hindi pa siya executive assistant wala gani ko no dawa. Kay Christine Gardosida mayong gabi Susan P. Siscar mayong gabi kay Benny Hermano good evening sa niya hindi sagad ugtas sakay Jose Leo El Hir Guillermo ibanda sa Laguron malang sila niya puwera sa maayo kag nagaobra ang mga retired na tani steady na sila sa panimalay nila focus na sa ila pamilya hindi nga sagad papasagod sa syudad taxes na sang pumuruyo ang ginasweldo sa ila wala sila gabatyag may mga pensyon na sila mong retired sa custom retired sa assessors, etc. Ba, may ginakuan kagid, may ginapabati-batian kagid. Galing mga wala na sila huya. Sino nga mga tinion, mga ka-K5? Yari na sa piyak na itong linya ang aton nga pag-asa Iloilo sa latest weather report. Kamusta ta si Bagyo Upong mga ka-K5? Kung kita karon sa pag-asa Iloilo po naton si Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes sir, good evening sa atong mga kalamati. Latest analysis naton, sentro sang bagyo nga si Opong, yara na sa kalayon 150 kilometers silangan sang Borongan City, Eastern Samar. May dalain hangin ng maximum sustained winds nga 110 kilometers per hour malapit sa sentro. Pag maddo sa Gostines nga posible maglabot sa 135 kilometers per hour. Kag sa karon hulag ini siya west-northwest sa kadisigon nga 20 kilometers per hour. Latest analysis natin, posible pa ni siya maging bagyo or typhoon category bago siya maglandfall. Although kung maglandfall din siya sa may Eastern Samar or sa may Bicol region by tomorrow early morning, posible din siya nga maghina liwat sa severe tropical storm category. Kita dali may signal number 2 na kita actually sa babaw nga bahin sang Panay Island. Labi na gidri sa norte nga bahin sang Aklan, amo ni siya mga lugar sa Makato, Pangalan, Kalibo, New Washington, Ibahay, Malay, Nabas, Numancia, Batan, kag Buruanga. Signal number 2 man sa norte nga bahin sang Capiz, Rojas City, Panay, Pilar, Kapian, Ibisan, Pontevedra, President Rojas. Norte nga bahin sang Iloilo, dala na diri Estancia, Carles, Balasan, Batad, kag sa Caluya Islands. Signal number 1 sa nabili na bahin sang Capiz, nabili na bahin sang Aklan, norte nga bahin sang Antique, dala diring Libertad, Pandan, Sebaste, Kulasi, Tibyao, Barabasa, Bugasong, Lawahan, kag Valderrama, kag central portion sang Iloilo, dala diri ang San Dionisio, Sara, Concepcion, Ahoy, Limari, Barotac Viejo, San Rafael, Banate, Anilao, San Enrique, Pasig City, Bingawan, Kalinog, Dueñas, Dingle, Barotac Nuevo, Dumangas, Lambunaw, Haniway, Bansiangan, Pototan, Mina, Zarga, New Lucena, Cabatuan, kag Maasin. Sa karon, signal number 1, warning lead time is 36 hours with a potential range of the wind speeds of 39 to 61 kilometers per hour with minimal to minor threat to life and property. Ang ini nga bagyo ginalawman naton posibleng magwa sa aton nga Parline Sabado sang adlaw kag sa karon ginalantaw man naton Western Visayas sa subong nga kagabihon hasta buwas may mga pag-ulan nga mabatyagan kag mga golpeada lang nga mapagkusog sa mga hangin sa ibang nga parte sang rehiyon nga dala sang aton nga severe tropical storm Opong. Aton nga forecast range of temperatures 25 to 29 degrees centigrado, adlaw nagtunod alas 5:44 kainis ang hapon kababot na kinibuas alas 5:39 sang kaagahon. Amo ni aton latest weather update lendrit pag-asa Iloilo, Fred Rubin, madam ug salamat. Okay, salamat kid Engineer First Rubin no pa inang buot silingon nga ang ini nga mga ginpanglawag nato northern parts sang Iloilo, Estancia Carles no kag Balasan nga may ara nga signal number 2 and the rest may ara nga signal number 1 magluwas gid lang diri sa syudad sang Iloilo no nga ang syudad sang Iloilo daw ay madala sa signal number 1 no Engineer First Rubin sir.
Yes sir, sa karon na hindi pa ning bilog na probinsya sang Iloilo kag hindi pa ni bilog na region no sang Western Visayas sa may ara sang signal number. Northern part pa lang actually ang may mga signal gid no. Sa aton nga southern Iloilo ya mga area sang uton pagkatuto sa may Miag-aw kag San Joaquin daway pa man niya signal sir no. So far sir wala pa man pero padayon na continuous na monitoring naton kay possible mag-raise pa kita sang signal pagit sa ibang nga lugar once nga palapit na pagid ang aton nga bagyo sa Subo nga pagadigon kagahon. So Biyernes ang aga ginapatihan nga mga landfall ang ining si Bagyo Opong sa mga area sang Bicol region, southern part sang Luzon kag ini siya ang may posibilidad nga magabaskog pagid na into a typhoon category. Then after that, mga Sabado sang aga, ini siya magagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ginalang taon na taon, posible Sabado sang hapon or gabi na ni siya magwa sa atin. Sabado sang hapon. Okay. So, may posibilidad nga ini nga mga lugar ang agyan sang bagyo. May posibilidad nga muning makatilaw sang signal number 3. Hasta lang sa signal number 3, hindi ni siya mangin super typhoon na Engineer Ferds. Hasta signal number 3 kung severe tropical storm category pero kung typhoon is signal number 4. Pero yun na taon na taon, posible ini siya maghina liwat sa severe tropical storm kung maglandfall ini siya kung once nga mag-typhoon ini. So possible maximum signal number 3 to 4 nang nasiyang aton mong batsagan. Okay. With that, Engineer Ferds Robin, thank you so much and mayong gabi sa liwat. Thank you sir, Siluwat may gabi. K5 News FM Kampiyon Report. Engineer Ferds Robin sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration mga kakipabukon pag-asa. So muning latest nga balita no, so mga September 25 kita subong no. So September 25 mga ka-K5 ini siya ang aari pa lang diri sa may malapit sa area sang sa kadagatan pa sa Gyapon no. So may posibilidad ginalantaw nga mga pitsa 26 mga ka-K5 Biyernes nga adlaw sang kaagahon ini siya ang mag-landfall dira sa may area sang Bicol region. Kag madalas siya ini ang northern part sang Iloilo, Capiz, Aklan kag Antique. Mga ka-K5 no. Dala sang iya sining pag-igo no. So may mga signal number 2 na kita sa sining mga lugar no. Sa area sang part sang Roa City, Capiz, pila ka mga area kag dito man sa mga kabanwahanan sa may area man sang Aklan kag diri sa aton sa Iloilo, northern part sa Iloilo, dala na diri ang mga Carles, Balasan, Estancia, Concepcion, mga ka-K5 no. Kag ara sa signal number 2. And the rest, mga ginpanglawag, mga KK5, ang signal number 1. So, ginalauman ining mga pagbuo sang ulan, mga KK5, no, sa sininga mga lugar. So, may mga gale warning na ni laban-laban. Basta mag-signal number 1 na gani. May mga gale warning na kita mga K5 no, sa mga kadagatan kag sa mga nagagwa, mga nagalakat nga mga pampot no, kag mga mangingisda, mga biyahe, mga ka-K5, laban-laban may mga gale warning na inihalin sa aton sininga pag-asa ka sa Philippine Coast Guard, mga ka-K5. So bantayan nato na ang ining severe tropical storm inang upong, mga ka-K5, or sa iya sininga international name nga Bualoy. Kwanto si Nando to, hindi ba si Ragasa to? Ragasa to, letter R. Subong niya si Bualoy niya ngalan niya niya. Bualoy, mga ka-K5. So muna aton nga bulabantayan, sos kabay pa. Tiko mga Biyernes ang aga, malandfall sa pagka Biyernes ang hapon, makuan sa kuno mong matunaw, nabalik sa kuno sa inang severe no, mangin typhoon siya. Pag hugpa ya di sa may kuano, pag landfall ya sa may area sang Bicol region, southern part sang Luzon.
Ini siya mga ka-K5 ang magabalik sa babaw kag magabalik liwat sa severe tropical storm mga ka-K5. Ubot silingon makuan gawa mabulo ba mahina-hina na ni siya pag tapos siya landfall no sa may area sang Bicol region sa buwas sa aga mga ka-K5. So muni kagti siyempre buot silingon nakalipas na ini siya kaya ara manog sampot na sa subong no. Manog agi na siya sa land area mga ka-K5 sa southern part sang Luzon sa Bicol region. So ang ginalabayan niya subong makatilaw sang signal number 2 kag mga ka-K5 amo ang mga masunod nato sini nga mga lugar na maging panglawag kagay na sa ato sini nga Pag-asa Iloilo. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangaragad mga ka-K5 mang basa taniwat sa mga mensahe Romeo Subiri sini nga kalma idol headline pa lang na sa sang K5 Night Watch ayo galino. Headlines pa lang galito aton nga kumikuan way pagalito komentaryo. Sa kay Julio Sancho Abilarde Medina, mayang gabi man sila nga K5 Night Watch with Idol John Capulot. Sa kay Elenica Francisco. Good evening K5 John, shout out lang ko sa pamilya ko sa Antique. Kamusta kamo dyan? Kay Bengs PSG, niya mayang gabi Sir John kag sa mga ka-K5. Sa kay Mark Castro, good evening man. Sa kay John Paul Cata, good evening man. Kay Arlene Evangelista, shout out man. Susan P. Siscar, shout out. Florenda Cadavero, Vilmar Barsibala, mayang gabi, shout out man. Idmar Liquinia, Mark Paul Aguilar Tamelo, good evening man from Pasig City. Sa kay Narciso Bolivar, good evening man. Idol, watching live from Hong Kong. Kay Switzel Duterte da mayang gabi man. Romeo Subiri, kay Shane Reyna Taghap Ukanya. Good evening Sir John, watching from Saudi Arabia. Sa kay Rose Simpa, Stanley Valiente, Dindin de los Santos, Dedski Gagnao Tubisa, kay Rose Simpas, Laila Altelio Hirotse, kay Christine Gardose, kay Verna Salvilla Cagria Capanas. Mayang gabi mga miyembro sang John Capulot Fans Club International. Ari pagid. Diri kita sa John Capulot News Live. Nga Facebook page mga ka-K5 no. Naka-cross post ni sa aton nga John Capulot News Live mo. So kung mga mag-like kamo gani sa K5 News FM, like man kamo kag mag-share man diri sa John Capulot News Live no. Sa kay Toto C. Good evening sila nga K5 Idol. Sa kay James Saicon. Good evening F. Cormida. Mayong gabi man. Shout out. Kay Roger Ribalios. Ngayong gabi Idol John. Watching from Antique. Rosa Stingson. God bless Idol John. Kay Andy Alojado. Good evening lang da Idol John. Kay Nilo Badana. Mayong gabi Idol. Watching from Antonio Mulo. San Antonio Mulo. Luisito Tuala. Guapo Tupikota Idola. Baga panamit ka mo ay no. Sa kay James Saicon. Good PM. K5 John Caps. Kay Rosa Stingson, good evening Idol John, watching from Magsaysay, La Paz. Sa kay Fatima Lagarto Zapico Masiro, mayang gabi Idol from Ledesco Village, La Paz. Kay Toto Bolido, mayang gabi man, Peter Estandarte, sa kay John Cesar Villaruel, pare mayang gabi, direkta sa San Juan. Franz Abiliar, mayang gabi, Mercedes Malquerido, shout out man. Sa kay ari naman din mga member sang John Capulot Fans Club International si Ria Capanas, Berna Salvilla, good evening sila nga Maninoy. Sa kay Vito Villa, mayong gabi kaninyong idol, banat Idol John Capulot. Rosilio Bahilidad, mayong gabi Idol, waswasi sila. Rosanel RTG Giliano, mayong gabi man. Renato Bindita, Idol Capulot, talamak na gid ang korupsyon pati sa lokal sa gobyerno, subong gabaan mana sila gihapon, kabay pa ambot sano pa na magtupa silang gaba. Kay Jaguar Gabion, good evening Idol, panghanuta sila maayo Idol. Kay Mikey Muse, ang health sila niya to.
AJ Lacorte, good evening Idol John. Amo na gani siling ko, why na lang gin 100 para wala waki. Sa kay Julio Sancho Abelarde Medina, Mayang gabi kay 5 Night Watch with Idol John Capulot. Reden Alohado, good evening man Idol. Sa kay Lilia Ohoy, K5 Idol John, good evening. Watching live from Kalinog. Kay Renato Bindita, mayong gabi man. Los V. Minda Makilan, mayong gabi. Kay JC Calancio, good evening. Kay JC Lilibeth Roma, good evening Sir John, always listening here. Kamusta love life mo? As lang ko kung may asawa ka na. Kay kung wala ka asawa, pwede si Remy Santiago. Kay single man siya gihapon. Joke ko lang na Sir John God bless K5 News FM. Kag sa tanan nga mga nagapamati kag nagalantaw sa K5 News FM. Ba, si Remy Santiago laon man gyapon gali. Grabe. Mo sano pa namamana si Remy Santiago Laon ka magaligapon da. May na kay kwan duwa ka laon na sa K5 Andre si Remy Santiago bla. Laon na duwa ka laon. Ang isa laon to. Mayang gabi na si kay JRJ Morales. Kay Verna Salvilla, mayong gabi man. Rosimpas, kag sa tanan-tanan nga nagapamati. Okay? Ayos. So, hala, sige. Sa ato sila nga pangalagad mga ka-K5, check na naton ang report kag informasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan, sino na sino si Jenny? Si Jenny, okay. Check naton si K5 Jenny Kauyuna, nagikan sa Iloilo Provincial or sa Iloilo City Hall. Ini may kang tanan mga K5 sa report, no? Nga ang sabat sang mga konsyal bla regarding sa statement ni Councilor Doron. Ang hambal ni Councilor Doron mga K5 nga tanan-tanan kuno sila guilty sa pagpamakal sang boto sa nagligad nga eleksyon. Ang mga konsyal naghatag sang reaksyon kung bala tuod nga nagpamakal giman sila sang boto. Tag 300, ang iban tag 500. Mga ka-K5, ang ilang nga bilog tag 1,000. Plus pagit sa mga tag 300 sa mga tag 500 sa damo kwarta ang mga butante nagligad ng eleksyon. Abi nyo lang Udako. Ari ay. Mga ka-K5. Siling ni Aliera, Joy Ape, no? Siling niya, sana all 90K ang pangkapi ba? Sana all ka na lang Wala mo nagid nga si Joe Espinosa mo na sa'yo. Pangapi-kapil na ubray ka na adlaw. Way na sa'yo kadto City Hall to Abi nyo lang Every check na nato nagdetalye sa mga balita kuno sabat sa mga konsyal sa hambal ni Councilor Doron. Nga tanan kuno sila nagpamakal man lang boto sa nagligad ng eleksyon para magdalaog buot silingon tanan nga mga nagdalaog nga mga konsyal lunsay tanan mga nagpamakal sang boto. Hindi nyo pagtigaha ang punta Kadelikado na. Check na ton. K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall. K5 Jenny sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June sa 14 ka mga konsehala, 4 na ang nanginuwala kay K5 June nga wala sila yan na makalsang boto sa direktan nga eleksyon. Sino nga mga konsyal? Una dira kay 5 June si Councilor Nene de la Liana, Councilor Cedri Cabaluna, Councilor Frances Parcon Torres, kag Councilor Shin Marie Mabilog kay 5 June. Apat sila. Apat lang ang nag-respond sa aton kay 5 June, no? Ang iban why? Wala gid kay 5 June. Why mo pamangkot si Rex Rabia, si Miguel Triñas, si sino pa nada, si Johnny Yang, si Akap,
sino pa ng mga rada kay si Doron niya gako sa yamong niya tanan tagilti di nga pang makalbuto. Kita mo galalain si Kwan, galalain dan di kita mo kung sino ang mga nag-react na. Amo gid na. Tiyang apat nag-react ni. Tiyang anong reaksyon nila? Bebe, pang isa-isa habi sila, be? Si Councilor Nene de la Liana, ang iyang pahayagya kay June nga hindi siya kasarang maghatag kasi June hindi nga bali pagani nga iyang vote sa ng eleksyon niya sa 114,048 votes. Hindi na siya kasarang maghatag sining masobra 100,000 kay June kay wala siya kwarta. Kung naghatag man siya kay June sang kwarta, inaya pang bakal sang pagkaon para sa iya mga watchers kag mga staff sang saliktan nga eleksyon. Second kay June as si Councilor Frances Parcon Torres ang hambal niya nga kung hambal ni Councilor Romel Doron nga kung mas damo kaging gastos ng eleksyon, mas mataas ang imurangko, it means na kay June nga siya ang ika-number 12 nga konsehal. Gapakita lang nga wala siya nagasto kay June sa eleksyon. Kagahambal niya nga nagdaog siya because nga palangga siya sa pumuluyo kay June. Same sila sang sabat ni Councilor Cedric Cabaluna. Si Councilor Cedric Cabaluna kasi June, no? Paghamba ni Councilor Romel Doron nga kung damo ka sang kwartang aging gasto, taas imurangko. Diba kita na ko sa June sa video naton, paghamba ni Councilor Doron nga do hindi magkapati, nga do naglalain, nga do nagtaas kilay ni Councilor Cabaluna. Since nga siya ang number 1 councilor, wala man siya may gasto, kagwai siya na makalisang boto. And on the other hand, kasi June, no, si Councilor Shin Marie Babilo kasi June, ang hamba niya nga why did siya kasi June na makasang boto? Una, it's against her principle. Ikaduha, against the law kasi June. Kagahamba niya nga kung nabatian niya lang kasi June kay during that time, ginako isang konsehal nga wala gid siya totally nakapamati isang speech ni Councilor Doron because nakafocus siya sa committee hearing which is amoni ang increase no kay June sang 40% sa RPT naton nga discount ni kay June. Kaya niya wala na gid fully nabatian ang speech ni Councilor Doron nga kung nabatian niya balaan niya sa kaugalingon niya kasi June nga matindog siya kag i-challenge niya ang hambal ni Councilor Romel Doron nga sino sa mga upod niya ang wala na makal sa boto kay siya mismo hambal niya aware siya nga why did siya na makal sa boto kasi June. Kaya muna no, apat na sa mga konsehala ang ang nag-deny nga na makal sila sang boto. Statement siya man ay hambal ni Councilor Mabilog nga kung amo na kasi June, no, kung nagbaka pamakal sang boto si Councilor Romel Doron, kung ako yan na makal sang boto niya, hindi niya pagdalahigon ang iban kasi June. Especially siya kay hindi man sila close. Amo na hambal ni Councilor Mabilog. Kaya ang nasabat naman kay June ang madamo nga palamang tutanon sa iya before after the election sa resulta nga asa lang nakasulod. Si ara na kasi June. Nasabat na ni Councilor Romel Doron ang pamangkot sang Ilonggo nga asa lang ang nakasulod sa pihak nga partido hay probably na makasila sang boto kay June. That's why nga majority of the councilors is yara sa pihak nga partido kay June. Amo na din hulat-hulat na lang sa karon kung anong rason ano ning pinakapuno ang ginuumpisahan sini nga ang nakaabot sa punto nga hambal si Councilor Doron nga parte sa mga binaklanay sang buto. Anong pinakaumpisada sina nag-privilege speech siya? Yes, kay June, nag-privilege speech siya about the corruption kay June. Amo dito ang puno-puno niya. Okay. Actually, ang ginahambal niya gani nga ang pinaka-guilty nga kurakot o kung sa korupsyon kay June is no other than the President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya siya gani kay June na wala pa nakabayad sa iyang buwis nga more or less 200 billion pesos. Nagambal niya nga amuni ang ginatawag nila nga bagong Pilipinas nga tapos yung question niya pa kung sino ang sincero gid man bala nga masolusyonan ining korupsyon kay June sa government and even question ang ongoing na investigation kay June tuhoy ni sa mga maanomaliya nga
flood control projects. Hambal niya gani, diri gani isa lokal, hambal niya nga kung sino ang mga nagpamakasang boto, kung sino ang madamo kwarta, amo niya ang nagadaog sa eleksyon. Ang hambal niya pagani, dito way matapilian, sino'y pilian ta, ang nagpamakal boto o kung ang may sariling mundo. We don't know kay Farm June kung sino ang gina-imply ni Councilor Doron sa paghambal niya. Tingnan mo natin diri sa aton, abi, sinog abi sa aton ang wala na makasang boto sa direkta ng eleksyon magdaog haw. Namo nang hambal ni Councilor Ronaldo kay Farm June. Dito na niya ginhambal nga ako nag-aako ko nga I admittedly nga nagpakasya sang boto pero gina-consider niya iya kaugalingon as a lesser evil because according to him nga ginakabit niya ang kaugalingon niya as si Robin Hood. Kung baala natin sa kay Farm June, si Robin Hood amo ni ang do character kay Farm June nga nagapangawat pero ginabalik niya sa pumuluyo ang iya nga ginakawat. Kawatan siya pero ginabalik niya sa pumuluyo. Bot silingon nga may ginapabati-batian siya nga ang kalabanan nga mga upo dyan mga kawatan pero way sa may ginahatag sa pumuluyo. Oo. Kaya ang hambal niya gani kay 5 June nga man ako si Robin Hood kay nagambal siya nga sa aton din sino pa bala ang gahatag sang libre nga notaryo. Aragido sa kuno, aragido sa picture kitaon sa Facebook page sa kitaon sila ara sila oro. Ara nagtalikod ng isaw. Ang isa kitaon nagtang niya. Isa gayhom-yom gaturo takilid nga daw kuno abi daw way gisa ka balo. Tapos ang isa man nagtalikod, ang isa nagyhom-yom pagid. Aragi sila, ang isa ito pawala lang tos punta. Okay, 5 Jenny. Oo, tiyo mo niya kasi Farm June ang banyan nga ginakabi ang iya kaugalingon as si Robin Hood. Namangkot siya kung sino pa sa maupod niya ang naghatag sang libre nga notaryo. Well, hambal ni Councilor, white ni nag-grace pero hambal ni Councilor Parkon, nagbayaw siya sang kamot sa kasi Farm June sa nanghambal nga sino naghatag sang libre nga notaryo. Kag kung sino ang wala na makasang boto, wala lang gid puro kasi Farm June nakita kay medyo kung ang pwesto ni Councilor Frances Parkon, hara siya sa pinakapulo-punta, lapit na siya sa kay Farm June sa amon sa media, so natakpan sa kay Farm June siya kitaon. Kasama niya, aside sa naghatag siya sang libreng notaryo, kung pagminsaron kay Farm June, madamo sa mga nagakadto si opisina nga nagapangayo sang financial nga bulig, panglubong, hatag sang bulong. That's why nga, despite nga admittedly na makasya sang boto, ginabalik yaman niya kasi Farm June sa pumuluyo paagi sa mga bulig na ay ginahatag everyday kasi Farm June as a councilor. That's why he considered himself as the lesser evil or less ang guilt kasi Farm June. Sino hambal na kay Councilor Romel Doron? Oo. Ang kay Councilor Parkon niya, ano siya? Ano, libre man niya nga nga notaryo? Yes. Actually, sa statement niya kay Farm June, hambal niya nga nag-request ng iyang hand sa pagpamangkot ni Councilor Romel Doron kung naghahatag, kung sino pa libre nga notaryo. Ang naghahatag sa libre nga notaryo. Tingnan niya nga siya, naghahatag siya sa libre nga notaryo. Nagwala siya nagpamakas. Pilag bilog abogado dara sa City Council man, si Doron, si Sarabia, si Cabaluna, si Parkon. Si Parkon, yeah. Apat sila, no? Apat sila? Pero ang isa na yung nga ginatulok ni Kuano, ni Doron, no? Nga ginamaghambal siya. Dalok, ginayan. Inang daw bataon daw, why niya ga libre? Binayaan niya ganito iya nga mga kaso to nga mga taga-kalumpang to, binayaan niya ganito. Pero nagdaog masagyapon, nga nagdaog siya, kay namakal sa buto, kung si Doron pa. Balaan ni Doron, balaan. Ang bali Doron, siniya tanan-tanan, tadi ka pa makal man butol niya, sino abi, deway ka pa makal butol, yan kay ma-resign ko. Di may apat nga nagambal nga way sila ka pa makal buto. Kuan na sila, dala na sila sa mga butigon. Gayin, yun na ganit, tada. Mas style pa ka mga way ka muna makalbuto. You gears nyo eh. Si Hazel Mayer pa, siya bilik sang ilik ya. Hindi na kamo bala magpasantos-santos mo na, no, man kamo inyo man.
Mayo pa na yung mga amo-amo ni sa kay Doron Amo ning nami kay ako. Pares pala sa kay uka garin sa unabla nga sila niya sa mga projects na. Nya ga tukob-tukob man tadan niya programay lang iba niya lamon gid. Si former congressman uka garin sa unabla. Tama man ni si Doron ako yan sila niya ako ga panagtag man ga panghatag man ko sila niya sa nagligad nga eleksyon na. Kasi naway ka panghatag diaw. Ini ba lang mga iban nga mga upod yung mga konsyal na nga ara ga pakita na gapa tinlo nga daw pamatyaga mo gapa buot-buot pro sa sulod nyo mga dukot. Mayo pa si Doron ako gadayaw pa si Doron kate si Doron ga ako. Kamoy nyo sa ano pa mamako ka mga butigon sinyo. Ipamangkot tagani karon tanan-tanan nga mga kapitan mag-ako ni mga kapitan nga ang mga kapitan ra jud pagi ang kwarta mga kapitan amo ga panagtag siyang kwarta makatilaw kamo ay. Ang akon makuon ko man na makalma ko buto. Pero ang nagpamakal sang buto ang kontra ko. Ang ilang nga pangbayad ginatag na tag 500. Tapos sinambal nila ari 500 hindi lang pagbutuha si kapulot. Amo na yang bakal nga buto sa akon. Hindi ako ya pagbutuhon, hindi kay ang iba ilay kundi gahatag sila 300, 500, butuhon sila. Ang ako niya lain ang nagfinance sa akon niya ang kontra ko. Tapos, ginpanagtag ito sa mga kapitan. Tapos, ginpanagtag sa mga kapitan sa mga pumuluyo ng mga butante. Kaginhambalan, ari 500. Hindi lang pagbutuha si kapulot. Tina ako kumana nga nagpamakal ako buto. Pero hindi lang kuya pagbutuhon. Amo na kun nga nag number 16 ako. K5 Jenny? Amo gid kay 5 June ati nagapahanumdom ang Commission on Election kay 5 June nga ang pagpamakal sang boto is considered as hindi gid consider siya kay 5 June nga no gid no kasi it's a criminal act kay 5 June kag sarang ikaw ma-priso. Pero so kay 5 June sang tinalikdan ng eleksyon do wala man sang may na monitor ang Commission on Election. Sos! Dugangan pa yun sa taga-kumilik nga numero 1 man ka butigon. Wala labot nga butigon na, bulag pa. Stylistic, way na monitor. Yogers nyo bilik, sang ilik ya. Muna yung problema sa inyo kay ambot kung dinastang konsensya nyo nga mga yun patula kamo, ginbutang kamo da sa ahinsya para nga magbantay, pagkatapos mapawala kamo. Daw pamatyagan nyo sa amon, blaya daw. Amo ng problema sa inyo kay mangu na kami, manguun nyo pagidblaw. Gago na kami, gaguho nyo pagid. K5 Jenny? Kay why sang may na-monitor nga vote buying? Wala! Sang may dapuga! Or official nga nagreklamo sa ilang office kay Fanson. Amo na gani nga dapat ang obrahon nila sila ang magdakop aktwal kay kun may magreklamo lang sino abay mareklamo nga mga politiko kay palariho man lang sila nga nagapamakal. Dapat sila amo ang magpangamot nga magbantay kag magpangdakop para nga sila mismo makadirekta file kaso kag mag-disqualified sa sining mga politiko ngayon nga nagapamakal sang boto. Nagligad nga eleksyon lang tawan nyo bala? May 20 milyones lang may gasto ang kontra ko sa akon para hindi lang ko pagbutuhon. O silingon pamakal man nagyapon pangbayad mangyapon na hindi Blacky 5 Jenny? Pambayad para hindi para hindi magdaog ti amo man nagyapon pamakal man nagyapon buto hindi bla baklon mong taon yo ariyo 1,000 baklon ta kay 1,000 hindi mo lang pagbutuhon si kapulot tati hindi na vote buying man gyapon na hindi bla galing amo lang nagaling hindi lang kuya pagbuto amo nang matutuon nga natabo nagligad nga eleksyon hindi lang na magbinote ka mga kapitan. Bisan isa-isa na sila pamangkutabla. Naton pila ginatag sa imo ni Kwan, ni amo niyo. Para nga ipang makalbuto sa imo nga mga butante da. Tapos panglantawon mo sila do pamatyaga mo do mga santos kag
daw sa mga piho. Sus Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima, oh. Daw pamatyagan nyo, daw papatiho nyo pa kami. Amo nang ganing problema da, kay mango na kami, manguon nyo pa. Ang kumilik, amo man. Pariho, gilang kamot. Parte sa korupsyon ni tanan-tanan gani, amo na ganing korupsyon, perte. Ako kay Romel Duron, tolta, manog tapos man term ni Romel Duron mong, amo na ko nga, ginapangbirayan na ng mga upodyo. Last term yun na subong, di ba? Actually, kay Sir Junior, last term na ni Councilor Romel Duron. Kita mo, isog sa mga hangkat, nga siling niya, kung sino ding way ng makalbuto, siling niya, hambal na niya, kay marisign ko na yun. Abot yan na, abogado na eh. K5 Jenny? Amo gid kay Sir Jun, titinguhan na ton nga laboton man niya si Councilor Romel Duron, no? On the other hand, kay Sir Jun nga, kung ano to ng iyang statement kay mostly sa iyang nga mga kaupod na konsehal, ang gin-deny ang iyang claim nga na makasila sang boto. Ining mga nag-deny, ining mga nag-deny, amo ning una nga mga kwan, nga mga butigon. Ang iban nga nagpawala, mga kwan ni sila ya, mga naga-playing safe. Yung nga naga-deny Maria Ihunis, tigarapon Santissima, oh. Oga, yung ragani, tada, style pa kamo, nini, dilalyana, way ka pa makalbuto. Yogers, K5 Jenny? Unless nga may mga evidence that will say otherwise, K5 John, it's their words against manya, the word of Councilor Romel Duron, K5 John. Away sila ni Duron Actually, si Sir Jun, may sugpunta na si Councilor nga na ang hambar niya nga, basilain lang, na misinterpret lang ni Councilor Romel Duron kay Sir Jun, kay ang vote buying, doesn't necessarily mean nga naghahatag ka sang kwarta, kay sa destination, sa Commission on Election kay Sir Jun, ang simple nga paghatag sang mga t-shirts, mga payong, abi na kay Sir Jun, o kung mga goods, gikan sa mga nagkapadalagan nga politiko is considered na siya kay June as a vote buying na. Diba si amo na bala kay June ang ginanami ni Councilor Romel Duron nga nahatag sa mga not necessarily nga cash kay June, no? Ang iya nga mga upod. That's why na-considered siya as a vote buying. Mandam na sila provide ko sang mga sobre nila nga may mga ngalan nila kay makita ginila ipakaon ko sila isa-isa. K5 Jenny. Hambalan mo ko para makover ko. Magpakaon ko sila? Oo. Hindi na. Ako pa na karon ng malain. Karon ma-broadcast, mabasi, ma-international news pa ko. May punon ng mga ebidensya ng mga sobre nga may mga ngalan lang pamakal na buto, bla. Ang kwarta to naubos at bakal sa mga tag-iya sa mga sa mga ginpamakal. Pero sobre to iban may ara pabilin mo. Mandam lang kamo makakita ko kay. K5 Jenny. Sige kay K5 Jenny, bantayan nato ang development sining tinguhan naton nga makuhaan si Councilor Romel Duron niya sang iyang bahin kay K5 June with regards to this. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon na batan ng buylog na giradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika District Bayo. The Superfood Supplement. Mga ka-K5 ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang aton lawas into monoglycerides kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton siring nga palibot. Ginapanami sa D3 Bio pinaagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K, isa ini siya ka-fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kon nadingge ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation
nga nagabulig man agod malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ipiktar ka na sang dengue. Gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, kinanglano naton para sa contra-virus, viral and bacterial infections mga ka-K5 sipon hilanat ubot rang kaso kay iban pa nga mga baratian. Mag-inom na kita sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pa nga mga pamaratian. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Alas 9:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-igasang to ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga pa
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako and the instrument yung ikakit. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, 15 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadasig lang sang kimputa do. Headlines lang ganito ay patagani ka komentaryo na ubos ning aton nga oras man. Shoutout anay sa kay ari pa may mga nagkalabiling kita galing mga followers po. Sa kay Juvie Ohoy, idol, good evening, shout out sa kay Lilia Ohoy, Kuno Ohoy, Juvie, Aquino Ohoy, Juvie Ohoy, kag always watching kada gabi sa inyo. Kay Reynaldo Caspe, mayang gabi parikoy, mayang gabi man. Sa kay Agustin Kabanting, good evening John, watching from Sitio Padlasan, Barangay Bacolod, Leon, Iloilo. And daligid lang ha, antes ko magpadayon sa basa sa mga mensahe, daligid lang kay may flash report ato sila nga patrol. K5 News FM Flash Report. May aksidente mga K5 sa Dongon B sa distrito Sangharo. K5 Aaron, go ahead. K5 Sean, isa ka vehicular accident ang nagdadali sa may sako pa sa barangay Dongon B, Haro, sa buong gabi sa atubang o sa gawa ng Everest cold storage. K5 Sean. Sa barangay sa
Everest Cold Storage? Yes, ang nag-mark Everest Cold Storage sa guwa nila ni, pero sakop sa barangay Dongon B, Harok. Involved diri ang isa ka motorsiklo, ang driver isa ka lalaki, kag may angkas nga babayi. Kag base sa initial information, ginapahayag may nabungguan sila na isa man ka lalaki, ka-K5 ton. So motorsiklo ni tapos nakabunggo sa isa ka lalaki nga nagalakat sa dalan, amo na? Yes, sa mga ka-K5 ton. Ari si ma'am, singog lang kay na nasig talaga sa motor. Hindi kabalaan mo, ang salakyan na dako, ang bukong siguro dito sa Maligad, nakaas pa lang nga karga, ha? Pero kaya mo ng salakyan. Dito, di kami yadir lang mo salakyan namon Innova, dere. Paglibot sa diri sa amon, paglibot siya na hapit ng isa katao, amo na pakatumba nila di nga duwa. Okay. Pero dasi na paliko amo na daw hingagaw, sinapaliko tayo. Oo, nag-cut sila sa amon. Kaya nakahunong kami kaya ang salakyan, di para gawa namon. Mali, nag-amo na amon salakyan, naglibot sila diri sa amon, dingkat nila kami pag-amo na. Kaya mo itong nahapit nila isa katao, diri sila natumba na duwa. Para di kami nagaparag ka mo, gawlap kami malakat ang salakyan. Ano din ka pa sa salakyan na ma'am? Dira skili, nag-amo na amon salakyan. Seryo? Okay. Aling kami dito na bali nagsunod sila tani sa amon, galing kay nahunong kami kaya sa laki lang muna. Pero siyempre, kulat naman ang salakyan nga makalusot. Yung libot sa kami, diri siya naglibot, pag nagdalagan sila muna. Nakapit nila ang tao din, natumba sila. Kasi sila paliko ko daw hinagaw, sila tani, kung wala lang sa nakabunggo, hindi ko sila matumba mo. Kaya nakano sila sa tao mo kung na-outbalance sila pagkamot, itumba sila doon. Oo, bali ang tao gatindog lang nakapit nila. Sa sobra nilang dalaga, may sa kabalong may tao. Sobra niya guro dalik-dalik paliko di sa amon, kaya sila kaya nakaali mo. So kami niya blind spot para sa driver sa motorsiklo. Okay. So kami may hinapis na ma'am, di ba? Nainit naman doon. Okay. Okay, ang laki ko nakahilmit po itong gisarga, no? Anong kasada ni? Wala, may kabalo. Kaya nalabayan lang na among drao. Saka, hambal pa gani among driver. Kita mo, nag-cut sa tapos tumba sila. Hindi kinapita nila gani drao ang sakala. Sakataw. Anong pilas mo naman sa pag-start? Kaya abis ko sa salakyan. Ano to? Ulo niya to. May mga dugo man din. Yung mga bukto, galoy-loy naman to. Okay. Wala yung consus pa siya kaya. Ginawa pa sa kaibang ano niya siya nagiginawa pa sa. Ayan ang angkas niya. Ang angkas, okay ang angkas. Amo itong gabulik siya ba? Ang pilas ng angkas do, dire lang siya ang ilong. Okay. Ang nabimpa nila magkumusta? Ang ginala po, consus man ka kayo na ma'am? Okay. Sakay lang. Ang satampan lang ang driver. Wala pa ka din sila ka na ma'am? Wala ko pa ka din. Kay pagano na mo damo na ditaw kay parking na mo na ni sakyan no kasi ano rin mga ano mo? Okay, Fan John. Nabatian si Ma'am Lucelyn. Kaya mo to ka kay Fan John nga halin niya ang motorsiklo ning isa ka Honda 160 halin sa portion sa ungka diri pa sa terminal kay Fan John. Kaya nagata-traverse ng Koigedri no sa dalan. Kung sa rin, na timingan nga ti man paggawa ng ilang sakyan man diba rin doon nag-blind spot bala kay Farm Zone. Nagpa-blind spot, blind spot para sa driver sa motorsiklo. Kung sa rin, doon arap nang mag-drive ka sa motor kay Farm Zone, nga doon mabro banking kay gamay, daga banking kay may lingi gamay, kay gulpiada balik ka lang dati, agad yung makingagaw ka bala likaw sa ara sa dalan sa Kipan John na sila may matawhay ka pero wala matisipar ni isang driver kung Kipan John kami ara sa nanaki nga nagatindog kag sa amo ni nabungguan niya kung saan sa Kipan John tinagbulit-bulit sila dire ang driver din isang motorsiklo amo ang natamaan sa Kipan John samtang sa kaya sini nga babaye ang konsosya no sa Kipan John samtang ining nabungguan kag diari gin sakay na diri sa may ambulansya sa Kaiser
Kaya ito ginahatagan karon sa first aid sa mga kalamati naton. Okay. Amo rin kasi person follow up ng karon kung sinong mga involved sa aksidente, mga taga-din sila, kamusta ang ilang medical bulletin ka-K5 zone. Ini nga flash report ginadulunggit sa Kaalwan sa MyTC. Ang alkaline base nga vitamin C, sa nagiging nakapapakstong sa aton nga immune system, kaya nagkatahilway sa aton nga lawas sa posible mga baratihan. Kaupon sa patrol, si K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Aaron Repollo, para sa Kampiyon ng Balita, Servisyo Publiko kang Karingawan, sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Salamat kid mga ka-K5 na batian ng flash report nagikan sa patrol bo halong gid gaulan-ulan pangadaan subong mga ka-K5 bo. Halong gid mag-drive sa dalan bisan hinay lang bla kun slowly but surely ulan pangadaan tapos madanlog ang dalan. Medyo madulom-dulom pa na basta nga gulugalom kita no. Halong gid halong followers naton kasi ato sini nga mga kauturan nga mga naga-drive sa ila sini nga salakyan sa tion sa kagabihon halong gid sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ang mga balita nga inyo batan ng buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa mga ka-K5 ang healthy nga coffee gusto nyo, Klinika DTX Coffee Mix. Pagkapi-kapi ta sa tion sa kagabihon, labi na sa mga tion sa tigtulugnaw. Nagbulubagyo, nami gid pangapi. Ang Klinika DTX Coffee Mix may chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder kag sugar cane extract powder nga nagabuli gini para sa pag-detox sa aton nga lawas kag kontra constipation. Nami ang aton sining digestion kag kontra diabetes. Klinika DTX Coffee Mix, produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. Nabakal ini sa mga butika kag sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers. Sa ato sining nga pagpangalagad, prober kita makuha sa iban pa nga mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Dugay-dugay mga ka-K5 no, basahon taliwat ang iban naton nga mga followers. Damo-damo pagali di kita sang mga followers nga ri diri. Standby ka mo, hulat ta, don't you worry Kay hatagan ko stisya ang inyo sining nga kwan ang inyo nga mga mensahe labi ng inyo sining nga mga pa-shoutout diri sa ato sining nga pagpangalagad. Naunta mga balita nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa report nga RTWPB6 magapatigayon sang public hearing agod para ini sa urangot sa minimum wage adjustment sa Western Visayas. Ami ara na gid man. Paumpawan nyo kami sa minimum wage ang kinawatan nyo ha. Pangawat kamo tudo pagkatapos paumpawan nyo kami sang dugang sweldo ha. Check na to na mga detalye sa mabalita upod kita kay ka-K5 Kim Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Nagapangimbitar ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB6 sa luyag magpasakop sa unang hugnat sang public hearing na tuhoy sa minimum wage adjustment sa Western Visayas nga patigayunon sa Diamond Jubilee Hall sa Mabini Street, Iloilo City sa maabot nga Oktubre 8, 2025. Sa bahin sang pagtalakay sang posible adjustment sang minimum wage para sa mga empleyado sa pribado nga mga establishmento, ini ang natala na alas 8 alas 8:30 tubtob alas 11 imedya sang aga, sira sambitan niya nga adlaw. Samtang alauna imedya naman tubtob alas 4 sang hapon ang para sa mga domestic workers. Nahibaluan nga sa karon sa pribado nga mga establishmento yara sa 513 pesos ang minimum wage sa riyon sa isa. Kag ini nga balita ang radrong sa inyo sang kaalwan sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C nga naghatag gid sang proteksyon sa lawas. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa ilo kita sa iban pa nga mga balita, banwa sang or mga banwa sa norte nga bahin sang Iloilo ginapaaligmat sang PDRRMO. Yari mga detalye sa mabalita upod kita sa kay K5 Alex Escalante.
K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginapaligmat kay 5 June sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO ang mga kabanuhanan sa norte nga bahin sang Iloilo nga apektado sang Storm Signal number 1 bangod sang Bagyo Opong. Suno kay PDRMO Chief Cornelio Salinas, bangod nga ginalauman ang paglandfall sang amo nga bagyo, ginpaidalam sa blue alert status ang mga masunod nga banwa. Ginlakipan ini sang San Dionisio, Batad, Balasan, Carles, Sara, Concepcion, Ahoy, Lemery, Barotag Viejo, San Rafael, Banate, Anilao, San Enrique, City of Pasig, Bingawan, Kalinog, Lambunaw, Dueñas, kag Dingle. Dugang pa ni Salinas, tanan nga mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kon MDRMO sa amo nga banwa ang magasunod sa advisory gikan sa PDRRMO kag ilaman pasiguraduhon nga tanan nga mga pumuluyo ang nagasunod sa mga panugyan sang among opisina agud nga masiguro ang ilang nga safety o kon ila kahilwayan batok sa bagyo. Ang diri ginatagwan sang opisyal nga ang pagpaidalom sa blue alert status ang nagakahulugan nga yara dapat sa intense monitoring sang sitwasyon ang mga MDRMOs ilabi na sa mga flooded areas kag mga critical infrastructure. Si PDRMO Chief Cornelio Salinas. GUs under the tropical storm number 1, San Dionisio, Batad, Balasan, Carles, Sara, Concepcion, Ahoy, Lemery, Portapío, San Rafael, Banati, Anilao, San Enrique, City of Pasig, Kalinog, Lambunaw, Dueñas, and Dingle. So, unang nga pag-himuon sa aton pumuluyo is sundon kita tanan ng mga advisories. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agon makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pang mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Pero kuan ka mo da ha. Halong ka mo labi na sa mga lugar nga ginlawag kagay na sang Pag-asa nga napaidalom sa signal number 2 mga ka-K5 ha. Ang area sang istansya Carles, Balasan kag inang kuan no. Batad. Amo ni nga mga lugar halos kalabanan mga ka-K5 no ang paidalom sa signal number 2 kagaina sa gin-report ini sang ato sining nakuha ang information sa Pag-asa Iloilo. So kamo dira no sa mga taga area sang northern part sang Iloilo ha sa sining apat ka mga banwa gin paidalom sa signal number 2 halong gid. Okay? Ginatamyaw gali kag gina-shoutout sa kay John Ray Valdevarona. Good evening sang Dingle. Sa kay Ryan Estanyol watching from Barangay Binanwaan, Igbaras. Kay Julan Ruego, shoutout. Kay Abe Buenafe, shoutout man. Sa Buenafe Vio family. Good evening. Kay mayadman nga gabi kay Emski Hermano. May gabi idol pa shoutout na sa kay Boss Emski kag kay Boss Raf Corpus kag kay Boss Julen Bisweno Panoy kay Boss Cesar Sarsua kag sa tanan-tanan nga mga gwardiya sang WIT o Convit sir ni kapamati sila always idol. Okay. Kay Romy Basbano, mayong gabi man. Kay Gemma Ider, shoutout man. Christian Biona, Totski Arabining Araguna, shoutout gali sir. Kay Mining from Sara Iloilo gali, mayad nga shouting siya. Okay? Kay Paribots, so, idol, mayong gabi. Coffee kami di, kapamati kami gid. Okay? Kay Dina Rabina. Good evening Sir John, nami kay isog ka sir. Wala ka na hadlok mag-broadcast ang mga anomalya sang mga kurakots gobyerno. Amo na gani, galing kuan lang, kasuhan lang. Sila nga, kaya muna kaya muna trabaho tamong. Pero may lang tagi na kasuhan galing sang cyber libel. Kuanan mo sila, mabalbalan. Sa kay Jaisel Marie Bercadis. Shout out sa Tito Kuda
sakay Tony Villarreal Tamulin. Okay, kay Julia Alberca Ganciada, nagalantaw, nagapamati dira sa may barangay Inangayan, Santa Barbara. Kay Nonito Sumbong, may gabi man, dira sa barangay Balduza, Zone 3. Sa kay Fred Pasgala Campo, good evening. Gemma D. Maligad, shout out man. Kay Marborca, kay Jomar Kib Rabit. John, may vehicular accident diri sa may Dungon B, ara na nakadtuan na. Bisan ano matabo, hindi mag-ako, hambal ni Madam Hazel Mayer. J.R. Flores Rua, mga patay huya, maghambal mga nagpamakal buto, gaanaw nga wala nagpamakal buto, gaanaw kwartas ang pag-eleksyon, tapos hambal wala baklanay. Naara na, oh. Gaanaw kuno kwarta. Rosemary Favorada Timtim, may gabi sa tanan, kag sa inyo tanan sa studio. Sa niya pihak panghatag kwarta daw bulag kamo nga otoridad muged. Kay mano-mano kag si Doron Langdol sa mga lokal nga politiko ang nangbatikos sa kay bangag gani. Kayro nila dumupoy wanisan niya John, ako gid lang guro nagpadalagan sa politika nga wala nagpamakal boto, kag bisan libuton mo bilog nga San Isidro Haro Hay. Ati sa barangay no? Pero ang ginaistoryahan di nga politika ang sang nagligad ng eleksyon sa barangay bla. Sa kwan gali sa syudad. Si Kapitan Ronela Dumupoy Wanisa may gabi na kap. Sa kay Annabel Habulin, hi Idol John, kay Raf Corpus, good evening man, kay Susima Arado Cabos, may gabi siya. Shout out lang sang advance happy birthday. Boss sa kay Kiyon Ismael, ikatatlo katuig nga edad. Ang nagapa-shout out Papa Kenken and Mama Kim, Pampliega family, Hill family, Trisballes family, and also Cabos family. Salamat yon. Kay Midel Martin, mayang gabi, Eve Cordoba, good evening man kapamati sa may Santo Domingo, Barotac Viejo. Zinaida Kao Manikan, good evening man. Annabel Habulin, sa kay Jumar Tubunggan, happy birthday lang da. Kay Alvin Madirista sa Aluha Internet. Kay Jenny Haliorina, mayong gabi man sa tanan-tanan. Tune in lang ko di, amo na iya. Sa kay Jaris Joy Bilyonid Basia, hi sir, shout out lang da sir. Kay Madel Martin, okay lang. Rosalinda Amante, Idol John, kon baog ang ila ano man ikan kainom ano man pwede ka kainom di tribayo, may chance pa nga ano man mugon balot ano mo sila man. Hindi ko maintindihan imong buot silingon no. Kay Wilson Dimitilio, good evening Idol, gapamati kami di partner security guard Cardinal sang Wilcon Dungon. Okay? O diri naman ta sa John Kapulot News Live nga Facebook page. Kay Laila Sofia Altelio Hirotse, shout out. Mayang gabi. Kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique. Chris Boyko Almuhin, hello my beloved idol anak John. Shout out sa mga mga AC security guards ang Zone 5 Takas. Ang AC, anong AC man? Pwede na ipakuha ang mga sweldo sang mga wala pulos. Sagi ka mo reklamo nga pati kuha da. Ay man na pulos ang kuha. Kay Gambalan Boni, Idol John, good evening. Waswas sila kag babulat hahaha. Kay Sinal Dalinbe, good evening John Caps. Agustin sa Kabanting, watching from Sitio Padlasan, Barangay Bacolod, Leon, Iloilo. Rinaldo Caspe, good evening. Karikoy, kay Juvie Ohoy, mayang gabi man, kag sa kay Rosas Tingson, F. Cormida, kag Totose. Okay na kita, Tiyempo. Diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka K5. Standby na kamo sa kay DJ Macho Kulit.
sa Laugh Out Loud. Itay kita sa Domingo sa ato sini nga pagpangalagad boss day off namon K5 Andrea hasta sa Sabado. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June alohado kapulot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Kampyon sa balita.